Sa number 8, duha ka mga stall sa Manokan Country ang sarang pasirad-an sa City Legal Office sa madason nga semana. Sa madason nga semana, natalana nga magaserbes ang final notice of violation sa duha ka mga stall owners sa Manokan Country nga tubtub karon wala pa nakabayad sang ila utang sa syudad. Sino kay City Legal Officer Romeo Carlos Ting Jr., 15 dias ang sarang ihatag sa mga stall owners nga i-vacate ang stall antes pa man sa final closure kung mapasawan sila nga magsettle sang ila balayran. Sa 14 ka mga stall owners, duha ang nagapabilin nga nagsupak sang compromise agreement. Anom ang natigayon nga nakabayad sang bulanan nga balayran kag renta sa baligyaan. Samtang anom naman ang naka-partially pay. Duha ka tuig ang ginhatag sa 14 ka mga stall owners agud mabayaran nila ang nabilin nga 6.8 million pesos nga delinquent accounts sa syudad.